Sa number 2, pag-file sang petisyon sa Korte Suprema nga nagahinyo sa pagpauntat sang pagpatuman sang Negros Island Region Act kasubuman pagdeklarar sini nga unconstitutional ang kabahin sang kinamatarong sa mga nag-file sang petisyon. Pero mga kongresista ang nagapati nga wala sang maginlapas nga layi. Para kay 6th District Representative Mercedes Alvarez, kun ang anom ka mga pumuluyo nga gikan sa Negros Oriental kag Sikihor nga nag-file sa petition naga-question sang NIR Act iniang kabahin sang ilang nga diretso. Para kay Alvarez, kun tani base pa man lang pwede nila mahatagan sang syansa nga mabatuman ini. Klaro ni Alvarez nga ang tanan nga procedure ang ginsunod nila. Para naman kay 5th District Congressman Dino Yulo, iya nga ginarespeto ang tikang sang anom, pero iya nga ginakasubo ang among lihok. Hindi pwede masiling nila nga wala sang konsultasyon nga natabo bangod may nagakaigo nga impormasyon nga ginpagwa kag mismo sila nga mga tiglawas sang ilang nga distrito nga amo ang nagdihon sang layi ang naghinun-anon sa ilang mga constituents bahin sa among layi. Suno sa kay Alvarez kag anay 3rd District Congressman Francisco Benitez, hindi na kinahanglan sang plebisito bangod wala man sa may gintukod nga bag-o nga LGU. Wala man sa may gin-merge o kung na-alter nga boundaries suno kay Yulo. Ang akon man lang is that maybe kasi pwede man lang to give it a chance na at least makitaan man na ma-implementan na yung NIR. We followed all the procedures and then there is no need for a plebiscite because we are not creating a new local government unit. Ang ato, it's only the administrative aspect in governance.